Shabu pa more, ginapat yan miyembro sa Virtuoso Drug Group, dako sa San Carlos City, Negros Occidental. Sa syudad sa Himamaylan naman, lalaki nakuhaan na sang droga, nakuhaan pa sa armas luthang. Yaring blita nga itong gintutukan. Arestado ang priority target sang San Carlos City Police sa bypass operation nga gingasa sa Purok Kalingling, Barangay 1, San Carlos City. Ginkilalang subject kay Christopher Pacanya, 36 anyos. Gindakop man ang live-in partner sini nga si Angel Gonzalez, 33 anyos. Na-recover kay Pacanya ang 6 gramo sa ginasuspetsyon shabu nga regablor sa 40,800 pesos. Si Pacanya ang ginapahayag man nga miyembro sang Virtuoso Drug Gang nga nalakip sa top 5 priority targets ng kapulisan. Actually, dugay nagid ini siyang ginamonitor kag gina-surveillance ang aton nga mga operatiba, pero medyo madanlog lang gid ini siya, pero sang nagligad nga Martes wala gid siya nakapalagyo sa aton. Sila nga duwa gid sa iya nga live-in partner, wala ni sang iban nga obra kundi ga-engage gid sila sa illegal drug trade. Dakop ang ginaaligar drug pusher matapos ang kuhaan sa ginasuspetsyon shabu sa ginkasang operasyon sa Purok Lopez Zaina, Barangay Talaban, Himamaylan City. Ginkilala ini kay Sefredo Solina, 54 anyos. Nadakpan ini pinagi sa impormasyon yung ipadangan sa otoridad gikan sa mga pumuluyo. Magluwasaan ka plastic sachet sa ginapatyan shabu kag improvised shooter. Nakuha man kay Solina ang kalibre 45 nga armas luthang. Upod, Kirinag Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.